Sa number 3, usisa sa karon ni Mayor Abby Benitez kung wala may natabo nga pagkunsabo sa tunga sa mga empleyado sa syudad kag sa mga fixers sa pag-issue sa peke nga mga business permit. May report si Nico Delfin. Sa State of the City address ni Mayor Abby Benitez, iya gintuad ang pagpameke sa mga business permit sa mga fixers matapos man nakalabot sa iya ang reklamo sang pila ka mga negosyante. Gani iya man karon ginapausisa kung may nagakunsabo sa tunga sa mga nagaserbe nga fixers kag mismo mga empleyado sang syudad. Investigation na para ma-check kung natabo ni siya with the consent sa mga sa city or mga tao bilang outside sa officials, mga tao sa city. Kaya kalabanan sa atin, which I explained sa last sa SOPA, ang tendency is to go to mga fixers. And so when you go to fixers, hindi kaka-guarantee kung they will be giving you a valid business permit or not. Ang Committee on Laws and Ordinances and Good Governance ng Konseho natala na magpasakas ang kaso batok sa may kahilabtanan sa nediskubrihan nga peke nga mga business permit. Sunod sa alkalde, pinaagi sa e-governance system. Mas ginapahapos na karon ng sistema para sa mga negosyante nga magkuha sang permit halin sa Office of the Building Official kag Business Permits and Licensing Division. Gani wala na sang rason sunod sa iya nga magrekta pa sa mga fixers ang mga negosyante. So once ma-identify ka, maglabay ka let's say sa Lacson Street, ibutahan ka ng mga business establishment, ibutahan ka sa isang geo-based map, and we will know whether may business permit siya o wala. So in other words, we should know. Magluwas sa QR codes kag duga nga safety seal sa mga public documents nga gina-issue sang syudad, ginadihon man karon ang online tracking system agod mahapos nga mapatod kung ano nga mga negosyo sa syudad ang delinquent o kung wala nagbayad sang buwis kag wala sang permit. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.